dapat kuno nga mag-invest no ang water utilities ang bagong nga water pipes bangod kun hindi magapadayon ng mahigko nga tubig ang pandam yung pagani nga kung hindi nga pasiguro sa prime water ang pagbutang sa bagong nga tubo i-accommodate ya ang dugang mga water concessionaire pagi naman sa public-private partnership. At may mga i-coordinate. Dili kami nagareklamo nga mga homeowners ngiro kahigko gikuno sang tubig isang basiwa prime water. Check nato na bing amlig tubig kamusta nato na nung ila reaksyon sa nidri kaya naligan may hangkatanay ni mong upod nato sa piya kalinya is former Bacolod City Councilor June Gamboa. Councilor, mayang hapon sa Action Jan diri sa Action Radyo Bacolod. Yes, action dyan, mayong hapon, sa tanan-tanan nga nagatumati, mayong hapon. Yes, former councilor, nung imo reaksyon diri, Bacolod City Mayor Albi Benitez, nakabato na sa report, reklamo sa pila ka mga homeowners regarding sa quality sang tubig ang ginapagwa sa basiwa prime water and may mga paandam na. Basically, ano ang inyo reaksyon as part of the advocacy group sining amlig tubig, councilor? Well, siguro naton sa unang issue nga ginapakigbatuan sang amlig tubig. Dapat unahon anay, dulaon ang joint venture agreement sang basiwa with prime water. Mote nakita, napamatudaan, napalpak ang joint venture agreement sang duwa ka grupo sang ang basiwa kag sang prime water. Isa na ka mga provision na mananglitan gani nga may violation base sa provision sang among nga kontrata, may diretso banwa ang pumuluyo nga i-rescind. Bot silingon dulaon do inalify ang among nga kontrata. First things first, amo na iya ang dapat nga himuon sa aton lokal, sa aton na mayor, na dulaon niya ang palpak na kontrata. Kag ibalik ang mga pila ka mga empleyado nga nadulaan sa obra. Ang ikaduwa nga punto sa dyan amo ni. Nakita mo man nga kung ibalik kag ihatag mo sa isa ka pribado nga kumpanya ang isa ka negosyo nga kung sabihin basic necessity, basic needs, public utility. Laban-laban, ginansya ang ginaamar. Ang tuyo, ginansya, hindi niya serbisyo. Tapos, ari naman, ihatag mo naman sa isa naman ka pribado nga kumpanya. Dapat, ang ini nga mga negosyo, ang ini nga mga industriya sa aton gobyerno, dapat ibalik sa gobyerno, hindi niya pagyatag sa pribado. Amo na yan, tindog sang amlig tubig. So kumbaga, instead nga i-PPP project sa ibalik sa daan nga sistema, doon mo sinatani? Ang atong sinidi nga dapat ang management, control, and supervision ibalik sa estado. Sa state, sa tao. Tapos kung may kontrata kita ngayon sa mga pribado nga kumpanya, per project basis lang, po ang management, control, and supervision, ihatag sila, hindi na. Nabigla na kita. Amuman bala nga ang tindog namon kontra sang pagsulod sang Sineco, amuman bala nga ay hatagid sa ila ang management control. Kaya hindi lang abi nga tagaan ng naton sila isang isa ka kontrata. Amuman kung tani ang himuon sang aton gobyerno diri sa aton nga tubig, ihatag na niya ang kontrata sa pagpakayo o ang management control dapat para didya sa estado o kundara didya sa mga konsumidor, membro, hindi niya sa pribado. Former Council, I know where you are coming from, no? Nga amusin ang aton nga punto regarding sa management nga side. Pero Councilor, para maintindihan sa publiko, ano ka importante ang ini nga punto nga islan ang pag-manage o kun abi ang pagkayo sa sistema sa pagdumala sa isa ka water utility para maging kalidad ang magwa o kung magpuswak na tubig abi sa tagsa ka mga panimalay? Titik maloka banwa ang palpakan, ang kapalpakan malang sang isa ka negosyo management mo. So kung hindi natin niya butang sabi, hindi natin mauyunan, palpak, pwede balayan natin na islan. Ang management. Kaya tag-iya mo ang estado, ang tag-iya mo ang gobyerno, ang tag-iya mo. So kung naging privado na inagani, why na kita sinada silingko control? Alin sa pagdumala, at alin sa pagbutang sa mga nakakaigo ng mga managers nila.
So ibalik yan naton, promotangan yan naton sa ninsakto nga tao nga mag-manage na, pero kita ang magapili. Kita banwa ang magapili, hindi niya bala ang mga butang sabi, tudlo o kung pambutang na dasan isa ka politiko, dapat kita yang magadominar at magapili para sa aton ng mga board of directors. Kuha mo, Sir John, Yes, amo no. na ang iara sa management. Wala iya sa konsinto na dahil magabutang sa kwarta nila, kay ara iya ang ginansya sa sining ng mga public utility companies. Why hindi pagperde nga negosyo mo? Kuhaan mo necesidad. So, sa liwat, suliton ko, ibalik niya ang management control sa mga consumer membro. Hindi niya sa isa ka pribado nga kumpanya, hindi niya sa isa ka politiko, abi nga nagabutang sa sining ng mga opisyalis dira. Oo. Finally lang it, Councilor, no? As isa sa mga conveners ng Amlig Tubig, anong imo pag-evaluate or assess sa quality, no, ang serbisyo nga ginatag sa karon sang Basiwa Prime Water? Palpak diya kayo, tatlo na katuig na no, ang premisa sa aton during the first year, mag-aayo ang kalidad ng serbisyo. Ang ilang ginibra, banwa, nagsaka lang ang tubig, ang presyo sa binabayaran ta, ang inot na hindi hamak, pero ang serbisyo kag ang kalidad ng tubig, why did nila gin-improve? Nagalala. No less than the mayor himself nakakita, sinidi, muna ko nga, ang iyayang solusyon, imbitahon pa din, pasulod. Ang mga pribado nga kumpanya, no. Let us first deal with Prime Water. Palpak ang ilang serbisyo, violasyon ang ilang dinatag nila sa aton base sa kontrata naton, kundi dulaon anay naton sila. And then we start talking once gani nga makuha na ni naton ang management control, no, sa pagpadalagan sa Basiwa sa aton estado, sa aton ng mga konsumidor. Now pwede na kita kaintra sa matutuod na joint venture agreement, proper project basis lang. Amo lang lang ako. Sige. Former Councilor Gamboa, thank you gid sa inputs kang gin-share mo diri sa amon sa Akso Radio. Mayong hapon. Mayong hapon, kag madamong salamat. Yes, Councilor. Action Reports, Afternoon Edition. Na 5:52 sa Akso Radio Philippine Standard Time. Magabalik pa ang Akso Reports sa Afternoon Edition pagkatapos gid lamang sini. Mula sa number 1.